tagpalamat. Salamat gid Vice, subong lang gid nga adlaw, imo gid personal gid dulong sa Kamara kag sa Senado ang inyo damlag lang ginpasar nga SP resolution angot sa POVMP. Na-receive na gid man ni Vice ang Kamara kag Senado? Iya sa Action Marlon ang unanimous motion. Hindi lang niya unanimously approved, no? Aha. Magsiling ta unanimous motion, ang tanan amo ang nag-move, ang movean. Aha. Ang tanan man ang nag-second, no, siyang Resolution 371 Aha. na gina-address sa House of Representatives, address kay Speaker Romualdez, and sa Senate, address kay Senate President Subiri, nga nagahinyo sa duha ka chamber nga padasigon ang pag kamay pala buton nga kuan nga hearing, no. Padasigon ang paghatag solusyon sa problema sang modernization program sang government kay kadamo. Hindi, we are talking of not only thousands but hundreds of thousands. Correct. Individuals nga magutman, no. May legitimate silang issues or concerns nga gina-raise sa Action Marlon. Is una nga panugutan sila nga magkuha sang ila individual franchise. Old ang existing na pwede ka lang kakuha franchise kung isa lang unit mo. Okay. Kung duwa, pwede man. Individual, meaning hindi sentido kumon mo nga kung mag-intra ta sa korporasyon, kung sinong may major stockholder da iya kung or sinong may pinakadako ang kapital, siya na iyang ma-dominar o kung majority stockholder, no? Isa lang imo unit, pulo akon, ay kada iya say, pero sa akon, stockholder man ko ya sa Petron, stockholder man ko sa Togo, but then tiway man ko na agatin sa board meeting, ipila-pila man lang akon shares of stock man. Diba? Oo. So, mo ining sa korporasyon, mas mayo pa ganing co-op kay maski dako ang imo investment, gamay ang imo investment, isa lang imo regardless of investment, same boat ka mo, isa-isa. Only that, nga may mga kooperatiba dire, pero sang reklamo sa Amon, ining sa Estefania, ang ila reklamo sa ila kooperatiba, na duha ka tuig wala siyang financial statement nga ginatag sa ila. Duha ka tuig wala sila dividendo. Or wala gid sila kabaton maski 5. So may mga problema na dapat ma-intervene ng aton gobyerno. Ang ikatatlo, amo ini ang nagpagwa si Sarao Motors, si Francisco Motors, sang model nga makasave siguro ng aton transport sector sobra 1 milyon kada unit. Compliant sa specifications nga gina-require sa DOTR ka LTFRB. Amo inang ila hinyo nga para sa amon legitimate. So ti amo inang purpose ang aton resolution nga kabay pa nga tamdon kag aksyonan sang Senate and lower house sa Kongreso, ini ang nakitaan nga mga legitimate nga issues ang aton transport sector. Okay. After nga na-receive ni Vice ang Kamara kag Senate, mga sa daw pwede ito mabalaan ang response naman. By the way, ang hearing nga gin-mention, anong schedule sa ni Vice? Well, I think may ara sa lower house, ang chair ng transportation is Congressman Acop I think may pagaywaton nga hearing. If I'm not mistaken, next week,
Aha. So, or nalipat lang ko, no? But, kabay pa mapadasig. Mhm. Kaga hindi dapat Vice maglampuwa sa May 16, no? Dapat, Ang ginhatag sa aton traditional transport Aha. sector until May 15 yes. Aha. for them to consolidate. Yes. Kung after that, may ara pa ni sila isyuhan ni sila sang show cause order. Mhm. Atong wala nag-intra as to why nga wala ka mo sulod siya kwan. Aha. Sa why ka mo nagupod sa consolidation. Aha, aha. Okay. Siling ko kay na Vice si Mayor Albi nagasuporta man sa POVMP basta balanse lang ang implementation. Kag sa inyo man siguro sa konseho suportado man nga programa pero ari Vice assuming lang nga butang tabi nga pag-abot ni sang May 15 nga mo nang ginasiling katapusan agad nga leeway or extension sa wala makakonsolidate nga POV kag diri sa Bacolod balaan taman Vice damo di sa apektado nga drivers kag operators. Ang syudad Vice may ara manayhan pwede mabulig na sila nila bida sa mga wala na sang palangitan-an sa ulihi. As to assistance sa ila, ti pwede kidi sa AX bala. Yeah. Assistance in crisis situation ng meanings na mo. Mhm. So, pwede gina makuhaan, no? But, why pagid si Mayor ka hinunanon si Amon Mhm. kung tagaan and pila. Kag kundiin kwaon. Mhm. Anyway, Vice sa mga gamonitor subong nga mga drivers kag operators nga apektado sa ding POVMP, anong imo sa ding mensahe sila Vice? Well, ang sanggunian panglungsod, collective effort na iya. Ako man lang to yan nagdala. But action in siyang bilog ng konseho, let's hope and pray nga ang inyong mga issues or concerns matalupangdan or ma-actionan gilayon sang aton Congress, no? So pangamuyo ta hindi ta magdula siyang pagsalig kag kopa kay tanan nga problema may solusyon no? So kabay pa action marlon. Vice Mayor Elcid Familiaran Vice, thank you so much kids kay saliwat mayong gabi. Halong permi. Salamat kid. Thank you and more power sa inyo program. Action firing line. Vice Alcalde sang Bacolod City Elcid Familiaran kahapon lang Mayo 6 ang transport group nga Manibela. Liwat na sila nga nagpatigayon sa protesta. No, sa ring POVMP nga di. Si Manibela Chairman Mar Valbuena nagapangabay mo sa kay Speaker Martin Romualdez nga dapat mag-intervene, dapat mag-intra na sa sinang issue. Matapos nga ang Korte Suprema, ang Supreme Court napaslawan sa pag-issue sa ila sa ginahingo nga temporary restraining order kon TRO kontra sa POVMP. Action firing line. Ang panawagan sa grupo sa Kongreso dapat aktuhan ang sunaw sa ila sala nga datos nga ginapresentar sa LTFRB, no? Damo gid man tuod nga transport groups kung mga nagasiling sala ng datos ginapresentar sa LTFRB ho. Ginapagwa lang muna para nga pagwaon lang daw damo na kuno ang nagpakasolidate. Pero sa pila ka mga transport groups, kapati sila nga hindi na mo datos na. Marang hambal din ni Valbuena. May pasalig na gali di sa ilang si Speaker Romualdez. Sa meeting nila nagligad nga Enero. Kag ang promesa, suportahan na panawagan sang transport groups nga dapat ang consolidation dapat nga himuon nga optional. Kag tugutan lang nga maka-operate sa gihapon ang mga traditional nga jeepneys. Action firing line. Mao kun may plano ni si Romualdez nga magpapili senador bino sa 2025 nga eleksyon. Galibog ni pinsarya mo? Kung paano yan i-opdan ang linibo ni ka mga drivers ka operators? Kaya kung baliwalaon yan
Kag kung nagaplano giban siya magpapili senador, malhan gid sa uli. Action firing line. Tod, hindi na parang kahanay na. Tago-tagoon ta ba nang gagawa ba ng ngalan ni Romualdez? Oh. Aryo, kapin man lang sa 15,000. Kaya mga drivers kag operators ang nagupod sa protesta kahapon sa nagkalain-lain nga mga lugar sa Metro Manila. Ini Manila pa lang ni, why pa nilabot ang mga kaprobinsyahanan, labi na sa Atundi, sa Negros Occidental, kag sunod sa Bacolod. Teko ni ikaw si Romualdez, nga nagauyat ka sa posisyon nga House Speaker. Ang House Speaker, ano balahaw? Ikaapat ina siya sa pinakamataas nga posisyon sa gobyerno sa Pilipinas. Number 1, siyempre Presidente. Ika-2, Vice President. Ika-3, Senate President. Ika-4, House Speaker. Action firing line. Kung na mo ng posisyon nga ginuyatan mo, balibaran mo ni, nga kabalo ka, nga isa ikaw sa pinakapoderosong opisyal sa gobyerno, sa pungsod ta. Siyempre, dan mo gini. No? Kagdugangan mo gini. Ang pahamot sa publiko. No? Kung manibela nga grupo ang pambalon, dapat ang consolidation voluntary lang. Kag ang napyaran pa nila ngang iban nga nagupod sa consolidation, napilitan lang kayang operators nakulbaan organ pahog. Ti subong Mayo 7 na kita, sunod nga semana matapos ng 15 dias nga liway, anwayha na matabo di. Subong okay pa bagod ang LTFRB, nagsiling nga ang mga unconsolidated jeepneys hindi papapatungan sa penalidad. Ara kita nyo nagbiyahe, ang mga traditional. Until mid-May. Ang mid-May, amo ni siya ang May 16. Subantayan tari ang sunod nga tikang sang Kongreso ta. Kay kon Korte Suprema daw ay naging tsansa ang ginabangabay nga TRO. So sa mga public officials na lang gidni, nagalaom ang transport groups, no? Halin diri sa lokal, pasaka sa nasyonal. Kag base sa ulihi, kibot kita maglain blang tuno sa palayag ni Presidente Bongbong Marcos. Action firing line. Kag maghambal sabi nga, sigihon tala na extension naman ta. Hasta lang malabutan sa election fever o kung kampanya kag eleksyon sa 2025. Kung matabo ni, ang POV-MP ni, matamat ni matunaw daw. No? Abi sa inyo, anong pananaw nyo? Action firing line. Wala ton tala niyo, ang resulta sang hearing sang Kongreso, sa Kamara, kag sa Senado. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balita